Kag sa Good Vibes, duha ka mga Negrense kampiyon sa separado nga ABF Championship belt sa ilang nga hampang sa ginhiwat nga boxing showdown sa Bacolod. May report si Nico Delfin. He is going at it against the line. Mga body shots gikan kay J.R. Raquinel ang ginbatsyag sang Tanzanian boxer nga si Imani Matendo. Kabang daran nga makatatlo siya ka beses nga nagligid sa canvas. Antes pa man gintuntat sang referee ang hampang sa 4th round sa ilaaway para sa bakante nga Asian Boxing Federation Bantamweight Championship belt sa SMX Convention Center sa Bacolod City. Para sa bago nga Negrense boxing champion nga taga Kawayan, ang kadalagaan ang iya ginhalad sa pamilya kag sa tanan nga mga nagasuporta sa iya. Salamat po at nag-alay kayo ng oras para manood sa event namin. Maraming salamat po. At, JR, ano ang aasahan natin sa susunod mo na mga laban? Sa ngayon po, pagkatapos ng po nito, pahinga ng konti, back to training. Hintayin naman kung ano yung mga magagandang opportunity na darating at pagbukusan po natin yun. Magluwas kay Raquinel, nakuha man ni John Michael Zulueta ang ABF Flyweight Championship belt sang iya man-knockout sa makatatluman ka beses ang Thai boxer nga si Comgrek ng Tapek paagi sa solid right hooks sa 3rd round. Si Zulueta nga tumandok sang Calatrava ang nalipay nga makuha ang kadalagaan para sa mga Negrense. Maganda yung performance ko kasi bakyat ako sa 112 kasi yung katawang kondisyon. Kaya maganda to para sa akin. Para kanino yung panalo mo ngayong gabi? Para sa anak ko. Pila pa ka mga Negrense boxers ang nagdaog sa undercard matches upod sa mga amateur fights. Kabahin ini isang boxing showdown nga ginasakdag sang JR Guanzon Boxing Promotions kag Highland Nietes Boxing Promotions nga nagatuyo matagaan sang oportunidad ang mga homegrown athletes nga malabot ang handom nga mangin World Boxing Champion. Ang hinampang ang insaksihan man sa mga local kag provincial officials kag mga boxing fans. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.